napaslawan ang Sandigan Bayan 3rd Division nga may makitaan nga flood control project sa Pandi, Bulacan nga ginpatigayod ni Senator Bong Revilla. Iniapisar nga nagwa sa report nga 95% na nga tapos ang proyekto. Sa pag-inspeksyon sang Sandigan Bayan 3rd Division sa koordinasyon man sa Department of Public Works and Highways o DPWH 1st District Engineering Office, imbes nga istruktura pampang sang suba nga natabunan sang madabong ay lamon kag tanom ang ilang nga nakita. Ang proyekto nga nagabalor sang 92.8 million pesos. Apang suno sa mga piskal, ginapabaskog sini ang ila alegasyon nga isa ini ka ghost project bangod kulang ini sang mga importante nga bahin kangay sang pader kag iban pa nga flood control features. Ang proyekto ang kabahin sang kaso nga graft kag malversation bato kay anay Senador Bong Revilla Jr. kag sa iya mga kaupod nga akusado. Apang ginpahayag sang iya kampo nga wala ini sang kahilabtanan sa proyekto kag wala sang dokumento nga makakonektar sa iya sini. Sa investigasyon, ginpahayag ban nga ang mga natukiban makabulig sa pagpabaskog sang kaso sang prosecution samtang padayon ang hearing.